Ginbasol ni Senator Imee Marcos sa mga tawo nga nagapalibot sa iya utod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga among rason kung nga nagamasakit ini. Matandaan nga ginpaidalom sa medical observation kag nagpaligad sa ospital ang presidente sang nagligad nga semana bangod sa diverticulitis. Sa isa ka video sa iya nga Facebook account ginpahayag sang senadora nga posible nga maglala ang kahimtangan sang iya utod bangod wala sang may nagaatipan sa iya sang insakto. Nagpahanumduman ini sa presidente nga unahon ang iya nga ikayong lawas kag likawan ang mga tawo nga nagapa-stress sa iya sa palasyo nga wala man sinigin hingadlan kung sino. Gilayo naman nga naghatag sang pahayag ang Malacañang sa mensahe sang senadora nga sunod sa ila hindi dapat magpaka insincere si Senator Imee kag hindi man dapat himon nga comedy ang kahimtangan ni President Marcos. Dugang pa ni Castro hindi magpaka-plastic o kuni dugang ni Palace Press Officer Under Secretary Claire Castro hindi dapat magpaka-plastic ang senadora sa mata sang kadalaman. Balikan ta ang video nga ginpost sang senator. Ayan na nga ang sinasabi ko. Ayan, nagkasakit na nga si Bongbong, pambihira talaga. Wala kasing nag-aalaga sa kanya. Sino ba dyan sa nakapaligid sa palasyo, sa dinami-dami ninyo, ang talagang nagmamahal sa kapatid ko? Yan lang ang tanong ko, no? Ang health niya, ang bibigay. Talaga naman. Kanya-kanyang agenda kayo dyan. Wala naman umaasikaso sa kanya. Kaya kung ako sa kanya, pangalagaan muna niya ang sarili niya. Magpalakas siya. Ayan. Talikuran na niya. Lahat ng nakapaligid dyan sa palasyo, panggulo lang yan. Habang may sakit siya. Kung ano-ano namang ginagawa nitong mga feeling presidente. Naku!